Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagbutang sang poster o kung tatak sa mga balay sang ginapaydalom sa home quarantine, wala sang violation suno kay Attorney Bayatan. Face-to-face nga klase magadepende sa lugar. Sa balita national, Philippine Stock Exchange nagpaandam sa hindi otorisado nga mga investment scheme. Mga nurses nagapanawagan sang 100,000 pesos nga sickness benefit. Sa balita international, tanker truck sa China naglupok, 19 patay, 197 pilason. Sa balita sa sports, SBP na may napili na nga players nga magahampang sa FIBA Esport. Balita entertainment, Mateo Gudicelli ginakabig nga best thing na natabo sa iya kabuhi ang pagpakasal kay Sarah G. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang 5 ka mga natural kag epektibo nga pampaputi sa ilok. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag Action Boy Duran. Sa aton ay balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nag-aapekto karon sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Makaan ko naman sa magulugal umon nga may lapta-lapta pag-ulan kag pagpanaguob sa Western Visayas kag mayara kasarangan nga huyop sang hangin halin sa nasidlangan kag may makanay naman tubtub kasarangan nga pagtapya sang balod sa kadagatan. Ang temperatura sa syudad sa Bacolod mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang
may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, wala sang violation nga nakita si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan sa tion nga ang mga locally stranded individuals gikan sa mga low-risk area ang ipaydalom sa home quarantine kag butangan sang poster o kung tatak ang iyang balay. Ginpaatag ni Bayatan inibangod mayara sang Presidential Proclamation 922 nga nagadeklarar sang public health emergency sa Pilipinas kag tuyo lamang sini ang safety kag ang ikaayong alawas sang publiko. Suno kay Bayatan, tuyo sang palatandaan nga mapahibalo ang publiko nga mayara sang persona nga naka-home quarantine, lakip man ang mga persona nga yara sa sulod sang balay. Duwa pa ni Bayatan, tinutuyo man sini nga maproteksyonahan ang LSI kag mga persona sa gwa sang balay. Una, ginaduso sang Bacolod Interagency Task Force nga mga LSI gikan sa low risk kaangay sa Region 6 ang ipaydalom sa home quarantine kag makagwa lamang kung mag-abot na ang negatibo nga resulta sang COVID-19 testing. There is nothing on it because we are under the public health emergency. We have the Presidential Proclamation number 922, which is a public health emergency, a national health emergency. Ang kabahin sang pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. 4 kadlaw nga sweeper flights ang sunod-sunod nga patigayonon sang Philippine Airlines o kon PAL kag Air Asia para sa mga locally stranded individuals o kon LSIs returning ni Grense o kon empleyado sa essential establishments umpisa buwas nga adlaw Hunyo 16. Sa sweeper flights information sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa partnership sang PAL unang nga biyahe Manila to Bacolod kag natala na Hunyo 16 kag 17 nga may 11 a.m. estimated time of departure kag 1 p.m. Bacolod to Manila. Hunyo 19 kag 21 nakaschedule naman ang biyahe sang Air Asia Manila to Bacolod nga may 2 p.m. ETD kag Bacolod to Manila nga may 4:10 p.m. ETD. Ang sinuman nga luyag magpamangkot o kon magparehistro ang pwede magpakigangot sa Provincial Tourism Office sa 433-2515 o kon 476-2018 o kon sa Facebook page sang Negros Occidental Tourism Division. Ginapulbahan sa sangguniang panlunsod sa third kag final reading ang ordinansa nga nag-require sa tanan nga bars kag restaurants, salons, spa, barbershops kag iban pang establishmento nga i-record sa logbook ang personal nga detalye sa ilang mga customers kaangay sa ngalan, barangay, contact numbers para sa contact tracing. Ang ordinansa ginatawag nga Recording of Customers Ordinance nga gin-author ni Councilor Al Victor Espino nga unanimous nga inaprubahan sang konseho. Nasaad sa Section 2 sang ordinansa nga tuyo sini nga matrack ang mga customers na nasambit nga mga establishmento sa tion nga may persona nga magpositibo sa virus. Sa idalom sang ordinansa, ang establishmento nga hindi magsunod sa sini nga pulisa ang posible papanaugan sang penalidad nga suspension o cancellation sang business permit. Nasaad sa ordinansa nga papanaugan sang penalidad nga 5,000 pesos nga ang persona nga hindi magtuman sa ordinansa o kung maghatag sang sala nga impormasyon.
Ginpayag ni Dr. Gladys Amilaine Sales, Deputy Division Superintendent sa Bacolod City, nga sa ila online briefing kaupod si Deputy Secretary Leonor Briones ginpayag sang Tiglikom nga pagpatigayon sa face-to-face classes sa mga depende sa kada lugar sa Pilipinas. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginihemplo ni Sales ang banwa sang hinubaan nga wala sang kaso sa COVID-19, mahimo sila nga makapatigayon sa face-to-face classes apang mga depende sa gyapon sa lokal nga gobyerno. Apang diri sa syudad sang Bacolod, bangod nga madamo diri nga kaso sang COVID-19, hindi sa gihapon tugutan ang face-to-face classes. Ang syudad sang Bacolod ang magapadayon sa paghatag sa edukasyon sa mga estudyante pinagi sa online kag module-based learning. Ginklaro man ni Sales nga kada estudyante sa pampublikong eskwelahan may gadget man o kung wala ang makabaton sa libre nga modules gikan sa gobyerno. Ginaduso sa karon sa banwa sang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras ang resident ID system. Sunod kay Mayor Eugene Reyes, ini ang pamahagi nga ila nakita nga para mas mapadali kag mapasanyog pa ang sistema sang paglakat kag pagpauli sa mga residente nga nagakadto sa Iloilo. Sa ID card, nakabutang ang mga impormasyon nga kinahanglan sa kada magsulat ang ini sa Health Declaration Card kung sila ang naghalin o kung maghalin sa Buena Vista kag gusto magpadulong sa Iloilo. May barcode ang ID kag kinahanglan lang iscan ini sa pantalan agud nga manasig nga may baluan ang identity sang residente agud malikawan ang malawig nga pila sa pantalan o kung linyahanay sa pantalan. Nagapati ang alkalde nga ini man ang pinakamaayo nga pamaagi agud mapadasig ang contact tracing kung may magpositibo gid man sa virus sa ila lugar. Sa karon ang Guimaras ang nagapabilin nga COVID-19 free. Samtang nagpare naman ang pagpatukod sa isa ka estruktura sa Buena Vista Wharf sa dindiri ipahamtang ang computers kag scanners nga pagagamiton para sa resident ID card. Ginmando naman ni Governor Bong Lacson sa mga local government units kung LGU sa Negros Occidental nga magsumiter sang monitoring report sa kaso sang dengue. Ini mangod sa ginantisiparo kung ginanticipate nga pagdamo na naman sang kaso sang dengue matapos i-anunsyo sang Pag-asa ang pag-umpisa sang tig-ululan. Sunod sa gobernador, mas maayo nga mapreparahan sang temprano ang posible nga pagsaka sang dengue cases agud hindi na masulit ang problema nga na-eksperyensyahan nagligad nga tuig. Madumduman nga bulan sa Hulyo 2019 sang mag-issue si Lacson sa executive order nga nagapaydalom sa bugos nga probinsya sa dengue heightened alert. Sa siningation, may mga LGUs man sa probinsya ang nagdeklarar sang outbreak. Gindagsa naman sa mga nag-jogging kay nag-zumba ang runway sa Bacolod City Old Airport kahapon sang aga Domingo sa piyak na nagkontrobersyal ini. Ginpamtangan ni Barangay Tangub punong Barangay Noli Villa Rosa sa mga tanod agud magpatuman sa istrikto nga pag-usar sang face mask kag pagsunod sa social distancing. Naibaluan ng issue ang lugar matapos tuyo kung taning i-demolish ang City Legal Enforcement Team ang mga kubo ngayon pamtang ni Villarosa tungod sa pila ka mga paglapas. Apang wala madayon tungod ginpamatukan ni Villarosa sa pagpati nga wala siya sang may ginlapas nga layi. Nagaamat-amat naman damo ang nagasimba sa San Sebastian Cathedral sa ikaduha nga Domingo sa liwat nga pagbukas para sa sumilimba. Sa gihapon, hugot nga ginapatuman ang physical distancing kag paggamit sang face mask sa sulod sang simbahan. May gindugang naman nga oras sang misa agon makomodar ang tanan nga sumilimba. Sa adlaw sang Domingo, las 6 sang aga, las 7:30, las 9, las 10:30 kag las 12 sang udto. Mag-umpisa naman ang misa sa hapon sa oras sa las 2:30, las 4, las 5:30 kag las 7 sang gabi. Sa adlaw naman sang Lunes, las 7 sang aga, las 12:15 sang udto, kag las 6 sang gabi. Samtang las 7 kag las 12:15 naman sa adlaw sang Miyerkules, Tob-Tob, Sabado. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon para sa inyong complete management sa inyong liver detox, ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag sa ato naman nga nagapangapi bala, ginarekomendar naton sa inyo ang
Kay kabalo bala kamo ang black coffee, especially ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, kadamo sang benepisyo sa aton ikaw lawas. Naganubo ang risgo nga matapikan kita sa may mga edad-edad ha. Naganubo ang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni siya sa aton nga atay, nami man ni siya sa pagpanubo man sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Kung sa health sa aton sini nga weight loss, nagabulig man ni siya ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kag nagatinlo pa sang aton nga colon o kun tinae para likaw kita sa colon cancer. Nagaisahan nun ni siya nga black coffee nga may mangosteen amo nang kinalain. So ni siya yung ingrediente nga mangosteen nga napamatud-an na nga madamo sang mga health benefits nga madulot sa aton sini nga lawas. Ang Dr. Alfred's ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen mabaka naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart kay iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaya sa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Philippine Stock Exchange nagpaandam sa hindi otorisado nga investment scheme. Samtang mga nurses nagapanawagan sang 100,000 pesos nga sickness benefit. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sa lawas, ilabi na kung nagabatyag sa hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Detalya na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang Philippine Stock Exchange sa publiko batok sa hindi otorisado nga investment scheme paagi sa paggamit sa ngalan sang PSE kag magpromesa nga may balik nga tubtob 62% sa ila sini nga investment. Sa isa ka advisory ginpahig sang PSI ang anunsyo sa mga stakeholders nga mag-agi lamang sa mga official nga site kaangay sang PSE website, social media accounts kag email address. Nagwa ang advisory matapos nakabato ng PSE nga isa ka persona ang nagasulisit sang investment gamit ang ngalan sang PSE paagi sa email address nga philippinstockexchange@gmail.com. Ang hindi otorisado nga investment solicitation ang ginaligar nag-require sa initial investment nga 24,900 pesos tubdob 135,500 pesos kag naggarantiya nga may balik nga 45 tubdob 62%. Ginpahayag ni Presidential Chief Legal Advisor Salvador Panelo nga wala sang bisan isa ka probisyon sang kontrobersyal nga anti-terrorism bill ang kinahanglan nga i-veto ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Panelo, si Presidente Duterte hindi lamang basta isa ka abogado, tuwang nagserbi ini nga prosecutor sang malawig nga tuig, rason nga istrikto ini sa pag-usisa kon bala, mayara sang kinahanglan nga i-veto sa isa ka hagna. Dugang pa ni Panelo nga siya mismo ang nakabasa sa kaundan sang hagna kag wala ini sa manakit-an nga ginasaad sa probisyon nga ginakinahanglan i-veto. Una diri madamo ang nagpabutsyag sang kabalaka angot sa anti-terrorism bill kag ginpahayag nga mahimo gamiton ini sa mga persona nga nagapahayag lamang sang opinyon batok sa gobyerno. Ginpasiguro naman ni Senator Panfilo Lacson nga mag-aupo din sa mga nagaprotesta sa dalanon sa tion nga mag-abuso ang implementasyon sa ginaduso nga anti-terrorism bill. Sunod sa senador, hindi niya pagpasugtan ang sinuman nga mangguba sa maayong intensyon sa ginaduso nga hagna nga siya mismo ang nag-sponsor sa Senado. Kumpiyansa ang senador nga ang anti-terrorism bill nagaunod ni sa masobra pa nga seguridad batok sa mag-aabuso dire kalakip ng napulo ka tuig nga pagkapreso kag disqualification sa public service para sa mga alagad sa kasuguan nga mapandudan nga nag-aresto sa mga individual tungod ginasuspetsuhan nagahimo sang terrorist activity nga wala nagpahibalo sa judge sa Commission on Human Rights. Duha pa ni Lacson nga siya mismo ang manguna nga mag-imbestigar kung mayara sa mag-abuso sa sini nga layi.
Nanawagan ang grupo sa mga nurses sa pungsod nga tagan sang 100,000 pesos nga sickness benefit ang tanan nga healthcare workers nga na-infect sa COVID-19 kag hindi lamang ang mga ginakabig nga severe cases. Suno kay Filipino Nurses United President Maristela Abinojar, ila naging palabuot ang panawagan sa Department of Health apang wala pa sila sa may nabaton nga sabat. Dugang pa ni Abinojar hindi patas para sa ila nga kung isipon doble o kung triple ang hazard nga ila ginapangatubang apang pila o kung ang pila lamang ang matagan sa compensation. Palayag pa ni Abinojar nga dapat ikonsiderar nga ang mga healthcare workers mayara man sang pamilya ang ginabuhi kag tungod sila sitwasyon, wala na sila makuhaan kung galastuhon pa lang sa hospital ginakulang na sila. Ginanunsyo naman sang online English school nga 51 Talk nga plano sila nga mag-hire sang 30,000 ka mga manudlo sa Pilipinas karon nga tuig, bangod nga ginakulang sa karon sa mga instructors. Ginpahayag ni Jack Huang, founder kag Chief Executive Officer sang 51 Talk, nga nagapangita ini sa dugang English tutors agud ma-address ang kakulang nga 500,000 ka foreign language teacher sa China. Ang 51 Talk amo ang ginakabig pinakadako nga online English education company sa China. Duha pa magabato naman ang mga manunudlo sa Pilipinas sang tubtob 60,000 pesos kung inisla ang mabaton sa trabaho. Nagpirma sa Memorandum of Agreement ang Bureau of Customs, Bureau of Treasury, Development Bank of the Philippines, kag Paymaya nga ang tuyo amo nga mapadali ang tax collection sa Pilipinas. Sa nasambit nga kasugdanan, online payment ang collection, transmittal kag iban pang remittance sa BOC fees. Sa idalom sang Republic Act No. 8792 o kung E-Commerce Act of 2000, target sini nga mapadali ang pagbayad sang buwis sang gobyerno. Ginpasiguro naman sang BOC nga padayon nga magahatag sang maayo nga serbisyo, agod masiguro nga hindi mautod ang supply chain sa pungsod samtang may ginapatubang nga krisis sang COVID-19. Ginpasalamatan ni US Defense Secretary Mark Esper ang suporta sa Department of National Defense sa desisyon nga pag-suspend sa pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Nagpatigan sang conference call sa Esper kag Defense Secretary Delphine Lorenzana sadtong adlaw sang Biyernes agud talakayon ang relasyon sang US kag Pilipinas. Nahimo ang conference call isa ka semana matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag sini nga i-terminate ang BFA. Sa bulan sang Pebrero, nagpadala sang notisya ang Pilipinas angot sa pag-terminate sang VFA ang treaty nga nagapanugot sa militar sa Estados Unidos nga magpatigayon sang military exercises sa pungsod apang karon nga bulan sang Hunyo ginsuspend sang Pilipinas sa sulod sang 6 ka bulan ang VFA termination. Ang nasambit nga tikang ginsuportahan sang DND kag nagpahayag nga handa ini nga ipadayon ang trabaho sa US counterparts agud mangita sa solusyon ang parehos ni nga mga problema kalakip na ang COVID-19 pandemic. Nakumpiskar sa Bureau of Customs ang katumbas nga 2.7 milyones pesos nga US dollar bills nga ginbutang sa kada pahina sa mga magazine nga gindeklarar bilang Chinese cookbook recipes nga nakasulod sa pungsod nagligad nga bulan. Sunod sa BOC ang shipment halin sa Hong Kong kag nag-abot sa pungsod sa Tumayo 25, 2020. Sang ginusisa sa tong Hunyo 5, nakita niya ginbutang sa kada pahina sang 7 ka nagkalain-lain nga magazines ang 54,215 dolyares. Wala naman naghatag sang dugang impormasyon ng BOC kung sino ang nagpadala kag ang consignee. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlay dekado gid ina bawod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga may mga bukol-bukol bala sa lawas, pero sang cyst, tumor, hindi na napagpadugaya pa, hindi pagpabayi, para nga hindi na magmalignan, para hindi na magdako pa ang problema. Mag-inom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang aton nga lawas para nga hindi kita dali-dali matapikan sa bukol-bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado may alibyo.
mabakal naton sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga kaaksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center dira sa may Dalan Nernais at ubang ni siya sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayari dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kagiman pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita padayon na ipalaknan malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga balita international, ginibalo pa sa ang otoridad sa China ang rason sa paglupok sa isa ka tanker truck sa probinsya sa Zhejiang sa din 19 ang nagkalamatay kag 197 katao ang pilason. Base sa impormasyon, may dala nga liquefied gas ang nasambit nga truck sang gulpi na lamang ini nga naglupok sa expressway interchange sa syudad sa Guanling. Nadalahig sa paglupok ang isa ka factory nga nangin rason man sa isa pa ka paglupok samtang narumpag naman ang building sa palibot sini. Sa ginpagawa nga video footage sa mga pulis makitaan ang madamo nga asukag kalayo sa counter truck matapos ang paglupok. Sa aton balita sa patag sang pagnegosyo, nakakita ang Pilipinas sang dugang nga dolyar sang saging gastos ni sa unang 4 ka bulan sang tuig.
Isa ini ka trend nga mahimo magpadayon sa nabilin nga mga binulan sang 2020 bangod man sang pagnubo sang import bill sang pungsod bangod sang coronavirus disease. Ini ang gipahayag sang chief sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga nagpahayag man nga ang kung mas manubo nga import magkahulugan sang mas jutay lang nga trade deficit sa pagtakop sa sining nga tuig nga mahimo makabulig nga mangin mabakod ang peso batok sa dolyar. Ang ini nga balance of payments nga output ang butang ini sang original nga 0.7% forecast sang Central Bank sang November 2019 sa 0.2% sang gross domestic product sa ilang revised May 2020 nga projection. Sa balita sa akon sa atong sining foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 28 centimos. Ang Singapore dollars may baylo nga 36 pesos kag 4 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 49 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy si Matteo Guidicelli Guidicelli ang asawa ang bana gali ni Sarah G action boy. Nagpahayag siya action boy nga best thing kuno nga natabo sa iya ang tabi. best thing. Nga Nga how? Wala man na. Okay. Ito nagapililit. Pagudlay Basta Pagudlay di- kung kasundan na ang kaganon na, Base diba? tungod sa ganina sa nang coral bla sa imong Braces. Hindi maganda. For best thing, nara na. Okay na? Sige, okay. Best thing na natabo sa iya life action Best boy. thing that ever happened to him. Yes, to him action boy. May kanta na. Oo, meron na. Pero hindi lang ako kabalo sang sang You're the best thing that Tono. ever happened to him. Yun. Are Ano you sa- the best thing After ka, Oo, ano? that ever happened? To me. you, lain naman to, you bring out the best in me, lain man din. Lain man na yan. Lain man na siya. So, action boy, ang balya, aside from the military ko, no, kaya di ba, ni siya mo, nag-training ni siya sang last. Para sana ang reserve? Reservist, Reservist. reservist ni siya. Kaya ang action boy, I think marriage is the best ko, no. The best thing that ever happened to me Especially and kay is Sarah happening. pa. Yes. Sure. Hambalya, I don't know, it's just the best. Grabe, ganyan best, ganyan action boy. Kasi syempre, si Sarah, action boy, buot niya nga bata. Yung na, bubata. Magulang pa kasi siya. Tapos, hambalya, action boy, I'm talking to my friends, sambaya, I recommend marriage to everybody. Marriage as to Sarah? long as you, hindi, Oh. Sa tapos wala na hambal. Ambaya, I recommend marriage to everybody as long as you found the right person in your life. Hindi si Sarah G, Bona, matiruhan ka gini Mateo, magamukha na action boy. Ambaya, as long as you found that person that you feel you can grow old and spend the rest of your life with. Ay. Pero, gidi ang iya nga mga hirap manghambal action boy. Tapos ambaya, that's Very makarelate ka, Gid. hindi pa gid ba? Kalain. Hambaya, I'm not saying connection boy nga everything is perfect, but I think that's life man kuno. Hindi ba gid perfect ang life, di ba? Hambaya, you go through the thick and thin holes in life kumbaga. Kaya mo na, kasi syempre kada mo oblasar na agyan action boy. Hindi nga sabad ang na-issue. buhok mo sa guya sa imo. Hindi gid ba? Okay lang. Okay lang man siya, kibor lang. Do ilisipon lang kada pila lang kami akong bangs na. Pero kabla ko action boy kung ano tabo sila relationship, di ba? Nga before sila Hindi nag-officially na lang pakasal sila nga white balo si Divine. Oo. Mama si ni Mami Sarah. Divine, oo. Ganito nag-abot Divine na- intervention. Nagabot na to sa gulpi sa hotel to. Kaya kasal na gali. Ay, kasal na. Oo, tapos nagka-issue pa to maging Mami Divine, kasal na ako. na, Away ka no. pala. Pero in fairness man kay Sarah G, action boy, no. Nag-ano gid saya. Naging pakigaway niya gid ang iya nga. Yes. No. So, at least successful sa subang. Hambay magkay ni Mateo, action boy, may mga adjustment man sila. Siyempre, first time lang nag-updanay ni Sarah. Kag first time, Di mga ba na malayo. makaltos la dayon mga kaldero, kalaha. Grabe, kaldiro ka lang. Gidya. Di ba di social sa bong? Kay doka, ano yung mga induction. Nagitawag sina? Mga electric grill. Mo nila. Ate ko yung kuryente, galupok. Kalain. Hindi to kaldero, kalaha. Kag mga kulon. Pot man bi action boy gamita. Kaya mo na dan sa artista ya. Ano mo makalta kaldiro ha? Kalain. Matiyo, bakal tayo kalaha. Palita sa sports.
Ginpagawa na sa Samahang Basketball ng Pilipinas ang listahan sa mga players nga mag-intra sa pinakaunang FIBA Esports Open. Ini ang ginalakipan ng Rocky Branya, Philip Alcaraz IV, Clark Banzon, Al Timaho, Aljon Cruzin, Real Polo Jr. kag Castor Galas. Himo na mga hampanghalin na June 19, 2021, sa din magagamit ang FIBA sang NBA 2K style. Gintukod sa FIBA ang among esport para hindi madula ang hampang basketball. Tungod ini sa humalin pa sang Marso, nauntat na mga hampang sa NBA bangod sang pagdamo sang kaso sang coronavirus. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton nga mga kaksyon. Kay Monday. And Mother's Day, subong kay Sweldo Day mong charot. Ay. Oo. Good morning, Action Boys! So, Mother's Day, subong ka sweldo. Ba't mo sila? Sweldo mo na, tamo kay mama mo? Wala syempre. Kay Papa, tiyang sweldo ang iyaya. Tiya lang nga matag pa ikaw. Grabe, baro-ro na ginay. Over na ni Action Boy. Doble na nakaroon. Sobra ka na yung mga mother. Mother's Day na nakaroon, Action Boy. Good morning sa talanta mga ka-action, except sa nag-post sa Happy Father's Day. Ano ko dapat ng post? Ang Father's Day actually is 3rd Sunday of June. Yes, sa 21 pa na Action So, Boy. sa 21 pa. Ang 3rd Sunday, 21 pa? 21. Tingala ako mga Action Boy kay may nakita ko gapo nag-post sa Facebook. Tigin check ko man dahil hindi mo ka Father's Day subong wala ko dahil nag-greet si Yung Papa. check ko mo na kahapon. Oo. Pag-check ko, ano pa man ng June 21. Oo, so sabi ko sa iba naton yung mga Action Boy. Kahapon. Oo, kagapon ng ano. Kaya kita mo nag-greet Action Boy, may namakalaga ni cake, nag-order na cake Happy Father's Day. May nag-post pag nga Happy Father's Day nga may cake. Gali ka sa 21. Pati panos na na sa 21. Okay lang na, wala man na kaso Action Boy. Diba, every day can be a Father's Day. Yes, oo. Mother's Day. Ay, kalaw, ay isang akong ballpen, nag-arawa siya. Siya namin, oh. May mga Cousins Day pa na. May mga May Cousins Day. May uwan pa na nila, kaya tinegosyohan pa na mo. May mga Grandparents Day pa na. Doon ka international grandparents na kamamo na Action Boy. May mo nasa sa tulis ang kundi nga tipang negosyo lang na sa mga... Gali ka? Pang negosyo, yung purpose na gali. Di mo na bigin basi yung Father's Day na. Ang mga balan tala na. Gali ka? Negosyo lang na gali. Uwak para mo. Siyempre, di ba, mabakal ka cake, mabakal ka mga cards. Pero doon na set na gina siya nga amog na yung 3rd Sunday of June. Kagang May man, di ba? Ang 3rd Sunday of May man ang Mother's Day, no? 2nd bala, hindi ko sigurado. Not sure kung saan. Kaya wala ko bigatanda. Sina kayo daw, kaya negosyo lang yung inuwi niya sa ako, no? Huwag gigatanda sa anniversary, abal mo ganito, di ba? Kaya di na malaging base ang mga Mother's Day na kay Father's Day. Di na anong ginbasihan? Sina pang kunta ka be? Mangutunta ka, mas magulang. Pero anyway, it's always the best nga kung i-honor mong father mo. Of course, mother mo. boy. Okay mo na siya. Bisan negosyo, at least gina-honor mong father mo, gina-honor mong mother mo. Makapabago ka na sa Domingo, no? Oo, gina-honor mo dahil papa mo. Very good. Takdang ribbon. May ribbon ko ako, ti-honor mo. May honor ka. Kailan na? So, dari kita na sa atong balita special, Action Boy. Ang atong balita special subong, reaction boy, okay. Paano ba Action Boy? No? Ang natural kag epektibo nga pampaputi sa ilok. Kaya kung damo na na-lockdown yung mga ilok man sa mga Action Boy, wala kagwa. Ilan to, abis na sa ilok mo? Puti ay budlay. Pero puti ko ilok yan. Gani, Sure makita ko man. Sure gini. Kita ko man. Ay, ka-joke yan. Tumbal mo, kita ko man. Kita mo. Hindi kita ako sa mga. Budlay Action Boy, kaya gusto akong bayan. Kung naka-sleeveless ko, yung hands up ko yan. Ang imo. Hands up ko. Ang imo garo nga ilok, na parang kaputi na sinasuksok mo, hindi man? Ay, araw-araw, hindi ba? Doon lang, hindi ako pagkaputi. Basta kambang na lang. Kayong ano lang ko danya ng... balingkinitan. Balingkinitan sa shape na yan. Shape. Kayo manggi. Kayo manggi. Tsaktuwa lang niya akong color. Hindi man ko... Itom. Negra. Hindi ka man puti. Hindi man. Kundi kayo manggi. Ang mga color na nga gusto agad sa mga foreigners. That is why nga feeling ko sa imo, foreigner, gini mo pamana mo. Basta wala, Action Doral Smith. Dala ka budlay. Ang budlay, di ba? Action Doral. Hindi naman si Action Boy doon. Hindi naman si Action... Kyrgyzstan. Ano? Ano ko layo? Schwarzenegger. Taga dito ka na. Mamana mo po rin na taga dito to sa Kyrgyzstan. Ano na? Ang buwas na paano na sa Kyrgyzstan? Dito pala sa mga Russia to sa una. To pala mga. No? Diba?
ba? Makabot lang, Sean Charles Smith. Alakalain. Di ba na? Hindi namin. Di ba hindi guro ko para sa foreigner. Okay na? Kaya nabing ang mga pinidong gusto mo binga. Basta balanta na ako. Ano yata ni Lord? Dorel McAdams. May kana. Nagali sa actual. Kaya may pamana mo McAdams. Talaka. Hindi ko nga parang gamit sila. Yung doka ano? Ate, Doka hindi action pa- Dorel MacArthur. Okay na. Ba, si apo ni General Douglas MacArthur. Gani man, no? Or ba si Marali mo. apo ni Trump? Sige, action Donald Trump. Ala, naku bongga. Ito Pwede. na nga yan, oh. Oo. Donald Trump. Perfect. Okay na? Action Donald Kim. Kim Jong-un. Kasi Korean. Kasi Korean. Talak. Doka hindi ang ngayon. Sa Action Eden ang ngayon. Action Eden Kim. Ano, that? Eden Kim. Di ba? Doka magaranon. Doka, ang mga bag yan, mga designer's bag. Kumaga siling ka Action Eden Kim, do mo do pa utang aw. Muna. Do kalbado ga Manilin din. Correct, no? Sige. Diba? Sige. Paano pa Ang ato na putulilok? nga balita, social. Reaction boy, abi ko po sa mata lang ni ginagamit. Ang ano? Pwede siya gamiton sa ilok. Abala ko na. Ano? Ang inang laba ng... Tao ba to? Hayop bagay. Pipino. Correct. Oh. Pipino or cucumber, action boy. Pwede na siya gamiton. Ang balila, mas slice ka lang kuno sina. Do pare yung sa pagbuta mo sa imong mata. Pero reaction boy, ikuskus mo sa imong Ilok. yung mga ilok. Tapos? Twice a day. Na amo nagapubulig na siya reaction boy paputi. Kaya may bleaching properties na kuno. Okay. Gali ka. I-try ko pag inabay para magputi. Pero hindi mo tayo pag-suso sa asin. Ay, hindi. Pero pwede man. Kaya may lasa naman yun dahil. Hindi na kinanglan ka ni Hindi suso. na kinanglan suso sa Ako namin asin. namin ko yan, hindi mo pag-suso sa asin. Kaya may lasa na siya. Hindi na kinanglan. Soury. Tapos doka, doka, tsaktuan lang yun ang lasa, Very, lang yun siya, very, Very, Basta, useful. useful. Basta doka, namin, doka, good yun siya, stamp. Ama na siya. Crispy. Parang... Correct. And then, next action boy, ang ari nakabalo ko niyaw, may gagamit ni mong baking soda. Di ba, known ni siya ginagamit man sa aton nga mga gamit, bala mga kalaha, like, hindi mga Puti ka ng kalaha. Ilok pa. Di ba? So, mo na siya action boy. Kay, ang baking soda, nagapabulig naman siya kung action boy, kakas sa mga dead cell. Nga mo siya nagapaitom sa ilok. Mga patay na galing nga cells, action boy. Huwag kabaho? Ha? Huwag kabaho? Ang ano? Patay? Gabaho. Amo na kay gabaho. Muna siya nga gabaho. Ang So, ilok. magluwas. Kaya may mga patay nga cells. Oo. Turn into bayabas. Oo. Di ba? Correct man. Or langka for that matter. lang to. May exfoliating properties na siya ng action boy. Exfoliating properties. Ang baking soda. That's why namin siya. Nga, ibulos mo man siya bilang deodorant. Ang action boy. Makapa-cleanse gid siya. Okay. And then next action boy, ang coconut oil. Nagabulig virgin? mo na siya. Oo. Not necessarily virgin. Oo, pwede man nga ang Arab, ikaw lang naghimo. Oo. Mo na siya. Kay nagabulig naman siya pa-moisturize action boy sa imo nga ilok. Basi buta mo sa ilo mo, do ka pilit, do ka do ka... Ay, hindi man. Gamay lang. Oily? Small amount lang man eh. Do ka, gamay lang ganyan. Ang bala natin. Hindi man guro nga, bilog niya. Super amuwi. Nangugas. Nangugas ka na nakaroon sa coconut oil. And the next action boy, pwede man gamiton ang patatas. Potato? Kami yes. Sweet? No, patatas gidya. Nga patatas. Kamuti na yung sweet mo. Sweet potato kamuti na yan. So, reaction boy, kamera man siya gyapon sang bleaching property. So, hindi lang siya french fries ang patatas. Iba. Wala din nakabuta. Wala din nakabuta ang iba, action boy. Pero feel ko makapakakas na sa kaaslom sa ilok mo. Aslom na daan. Aslom mo lang ang ilok. Aslom na daan ng iba. Guta ka mo pag ilok. Kung dugang aslom sa ilok mo. Pilaksyo na yun. Di ba? Hindi, kung aslom na ilok mga daan, tama sa iba, ang aslom sa iba gabulos sa mga ilok. So, meaning, pero aslom gyapon ilok mo. Aslom gyapon. Hindi, wala garantiya. Nga siling sila nga kaaslom sa baho, ginatilawan, no? Kaya, gani, no? Kasi siguro aslom sa ilong, do ka mo na. Isog bala namin, guro, isog sa ilong. Okay. Kaya hindi ko nga masiling sila nga do kaaslom sa ilok mo. Naging
Tilawan? Nan, di ba? Yung dilapan? Kalais. Kaslom sa ilok. Meaning, sa ilong na good action boy. Tindo nga, amo na naman lang gingamit nga term. So, iba hindi pwede. Okay, madamo. Wala man ding iba. Pero depende na sa imo ya kung mag-imbento kaya sa imo ya nga pasi gusto mo ya, di ba? Try mo iba. Pwede man na kung ano pa ang gusto mo, di ba? Kamatis, repolyo. Nang ano ka nang dayon. Nang ano ka nang dayon ng tawag ni Kani. Chapsoy. Perfect. May iba. May chapsoy ang iba. Ay, may chapsoy ang iba. May iba ang chapsoy. May iba ang chapsoy. Ano ba? May iba ang chapsoy. Karan. So, last action boy, lemon. Nan, isa man ni sa kalabanan. Kag kalamansi bala? Nan, before maligo, ginaano nila action boy. Correct. Damo ko na nabalaan nga ginanusnusan nila sa kalamansi. Yes, kaya may cleansing properties ni siya action boy. Nan, kag magluwas na action boy pwede ka man kagamit kuno sang apple cider, aloe vera, turmeric, sunflower oil, nan. Pwede ka man na action boy. Una nga, isang rason nga Ay, alam, may nagsuggest, action boy. Papil diliha kung kalahin. Kabad, ginibla kayo Dennis Richard Roma. Mga suggestion, makapapilas na yan. Yan ay ka. Basi mo na gamit ni Dennis yan. Feeling ko gi Dennis. Amo ni Goro ginagamit yan. Sige, i-suggest na sa atin mga ka-action. Papil diliha. Basi mag-dip Hindi, may gano'n daw mo ng ilok ni Dennis. Sige Dennis, basi hindi ko basta ilok mo. Hindi papel diliha. Nga nag-ano ka sa papel diliha. Kaya maputi na to. Nagaputi ka di ang ano. Di ba? Kaldiro. Pakinis ko na yan. Pakinis. Pakinis. Kaya ito maputi nung na dahil. Yung makakas na itong mga ano. Ano itong last? Lemon. Lemon. Lemon kag kalamansi. Nakita ko na nga ginagamit. Of course. So, nag-try mo ko na sang pampaputi. So, sa kadamo, sang in-suggest mo wala isang rason nga ang ilok mo itom. Yes, of course. Tiniyagin kay Budlay lang siya. Hindi na na-challenge ko pala. Sa kuha guro mga Wednesday. Mga Wednesday guro. Kaya naka-civilian kita. Yes. Sige. So, bantay sa Wednesday, ang ilok na siya. Lain na itong drama, mabantayan. Bantayan. Ang ilok. Look. Alaka. Look. Ni. Balita Espesyal featuring ilok. Energy. Wala tayo, di ba? Wala na pressure. At sige, happy birthday, Anay, sa kay Connection Doors, sa kay Rosemary Cheryl Ugil Dimafiles. Happy 50th birthday karon. Wow. Hinablos ni siya ni Kuan. Golden action boy, no? Golden kay 50th. Basta sa lalim lang agad kita ko muguro Alin kay Tito mo Matt. Nga Tito si Matt Miranda 50 na siya. Di ba si 60 si Matt? Basi 60 ko si Tito Matt ay. Sige aga. Happy birthday. Mary Grace Arroyo, Gingging Arroyo, classmate. Good morning, classmate. Sa kay Antonieta Yap, morning man. Viola Baloyo Eras, another classmate. Tama ko di classmate na. Damo, si mo classmate ka support action boy, ano? Sa ako ito wala classmate, mag-support. Kay Totong Irona, classmate ko man sa kwan niya si esklahan. Si Totong Elmer Abanil Gumban. Good morning, man. Sana all. Sige. Jen Buerom, pare Arlene Buerom, good morning. Sara Escoban, good morning. Sige. May mga birthday tabla sa imo, kay Dada. Tod ka. Kay Kinyel Cirelio, good morning. Kay Rock Carino, wala ko may nabasa nga happy birthday action boy. Maria Duayan, Cory Vidaha, mayong aga. Tahom ko ng t-shirt ko. Yes. Nga wala na tawas, galiaw. Tawas? Butang anta tawas pagid mga ka-action. Higit tuhod man. Oo, mera magid. Tawas pagid pampaputi. Okay, actually damo action boy. Diba? Damo gid man. Oo. Ti kung basahon tatanan. Ti ang oras Kung basahon tatanan, basi masubra na kaputi sa ilok nyo. Matamaan kaputi ang ilok, delikado man action boy. Basi pag muna puti pang ilok sa saguya, no? Correct. Tino ka awkward man na. Sabot sa ako yung bansa. Kay Jesseline Tiangson, mayong aga, dera. Kay Neil Centeneo, Ninen Torrecampo, Lito Dayap.
Kay Ray May, good morning. Kay Gapamati siya 24/7 kasi sign off kami bala maglatunsi. Sige lang, 24/7. Charot lang. Good morning. Thank you so much. Sa taga Mao na bla kay si Arada sa mag-asawa nga Banyas bala na. Ay, sa sila Mao. ni Guru Action Boy, si Nanay Leoning, kag Correct. Tatay Baging. Correct. Good morning. Thank you so much. Kay Marlon Sikinya Cañete, kay Jovin Flaviano, kay Real Gomez, Rizal de Aluna, Lourdes Blaser, Joy Marie Bata Dante, Mirna Claud, kay Bossy Miga ni Monmon, dran sa may barangay Carabalan, kay Elizabeth Di Mohena, Richie Agoranze, Jean Oiseser, Joy Angeli Marie. Agnes Sasmin Herida Barrera. Good morning kay Agnes Barrera. Yes. Kay Maykaw Tiwardo Henyo, Teresa Linaha Kayaw, good morning. Kay Raymond Alarcon Sagal Jr. Action Boy, good morning. Sige, Kay okay. Rachel Sadaya Sagal. Kaya sa tanan nga nagapamati sa aton subong Action Boy, nga hindi ta na mabasa bala isa-isa. Kaya sa mga radyo Action Boy magluwa sa Facebook sa mga nagapamati sa aton sa radyo. Okay. Miyerkules ha, bantayan. Naman Grace Yonyo Fermin, good morning. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayupon, ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.